Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:30. This time check is brought to you by mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capitol kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-14 nang adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga magainupdanay sa pagpangalagad tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters. On board na karon sa pila ka mga kasayuran nga dapat naton hisayran sa sining maulanon nga tiyempo. Hindi lang niguro sa Bacolod kundi kabugusan nga probinsya nga nagayambi si kalibutan. No? Subo-subo maning balita sa syudad sang Silayho. May yara nagkalaigo sang kilat, isa ang patay kag isang na ospital mga kaaksyon. Ang duwa pagid daw wala iya mapuruhan sa sining kilat kaina sang aga dira sa Dakbanwa sang Silay, no? Partikularmente sa nabaybay nga bahin sang Sitio Roma, tubla mo barangay Balaring sa Dakbanwa sang Silay, no? Subo-subong balita ini para sa mga kaaksyon ta kay nagapanguha ni slablasang isda sa among lugar kag pagpangilat kaina na igo ini sila, no? Aton hibaloon karon dugay-dugay ang balita sa Patrol Direkta sa Barangay Balaring, Siyudad sang Silay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang siyudad sang Bacolod sa mga kauturan ta sa mga kapurukan kag kabarangayan, no? Palimton talang sa inyo nga halonggid sa sining tiyempo kag sa sining pamahog naman sang COVID-19, no? May mga report kita, mga kaaksyon kundi tatlo to aduang kahapon. Mga kaaksyon may pitri na naman nga variant sang COVID-19, tatlo mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod, plus man karon nga may gina-follow up man kitang
another case sang variant sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod, partikularmente dira sa bahin sang Barangay Sumag, ang area sang Barangay Banago, kundi mga isa ka bulan na kaligad na ang positive kahapon ti na dugangan mga kaaksyon kag ginapatigayon sa karon ang nagakaigong swab test sa siring mga pamilya sang mga kaaksyon na tundra sa area sang Banago. Bantayan dugay-dugay ang report ni Aksyon Art Tayupon gikan sa Barangay Banago kag Barangay Sumag area kung anong development sining Delta variant. Duha ka mga kaso ni nadugangan bala or nanong ginalantaw. May pitri pa kitang variant diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta nga to sining mga kaaksyonoks lang? Sige, kaming bahala samtang maulano ng tsimpo. Kabayuntang oks lang ang halos kalabanan nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kung way man lang sang dapat nga kaladtuan, mas mayong dira na lang kamo sa inyo sining nga mga puluyan. Tubtob nga mabuwasan naman, tubtob naman sa dason nga mga inadlaw. Pero kung may kaladtuan nga hindi gid mapaiway, at iway kita choice, lakat gid kita, basta importante sundon talang ang social distancing, ang face mask kag face shield nga gina-required sa aton nga magsuksok gid ta sini mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, oks lang ang ato sining pangtsimpo dira kag ang ato sining mga kaaksyon sa Oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa bugos nga riyon size less ang aton sining taya broadcast kay tikon Sabado la kita taya broadcast to po ng Aksyon no Radyo Iloilo. Masulusulo flight kita anay mga kaaksyon. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw pod ta si Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa doktor sa Doktor Bla ang Ilog sang Ilog Municipal Health Office nag-file sang incident report sa DILG angot sa misgay sa Barangay Balikotok. Nano gidang sa likod siniman kay wala man to kuno misgay nga natabo. Nagro sinadya lang sila kay daw may kay watan to silang hindi gid man kay watan kundi daw pagguro tipon-tipon lang galing ti nag-file na sang incident report sa DILG ang municipal doctor sang Ilog Municipal Health Office. Kalakip man mga kaaksyon na probinsya, may masobra 800 na lang ang aktibo sang kaso sang COVID-19. Kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayupon, Barangay Kapitan sang Barangay Banago, kag Barangay Sumag ginahulat ang nagakaigo nga aksyon sang Emergency Operation Center o kon EOC angot sa nangin resulta sang swab test sa duwa ka mga persona nga nagpositibo sa Delta variant. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon o kon Bacolod City Police Office, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa,
vaccine halin sa Police Regional Office 6 mag-abot sa syudad sang Bacolod ho kagamiton sa mga kapulisan halin sa syudad sang Iloilo. Samtang balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, isang napatay samtang 3 pa ka mga mangingisda ang nakaluwas matapos nga maigo sang kilat sa kadagatan sang Barangay Balaring, syudad sang Silay, kaina sang aga. Sa nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba bangod sa pagpangimon tra 51 anyos nga banaho sa banwa sang Morsya nangin nagpangin matay kuno ni ay nag-suicide sa iya ho. Samtang sa iban pang balita sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Duha ka mga wanted nga persona arestado sang kapulisan sa among syudad sa kaso nga pagpamahog. Ining duha gilayon man nga nagpiyansa. Samtang sa balita nasyonal, karon dugay-dugaya Quezon City Quezon City mag-file sang kaso batok sa duha ka mga individual nga nagpabakuna sang booster shots. 359 ka mga Pinoy ho ginrepatriate gikan sa United Arab Emirates. 250 ka mga displaced workers sa Kuwait nakapauli na sa Pilipinas pagi sa special flight. Kag mga lugar sa Guasang NCR National Capital Region naka-record sang madamong COVID-19 fatality. Aksyon Rex Kanto, kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:50 or las 11:42 ang aton oras 11:42 na mga kaaksyon. Sige samtang raga pahunay-hunay kamo sa sining adlaw. Way gid man sang obra pero may mga klase na kita sa private school umpisa sa Lunes mga kaaksyon, August 16 2021 may klase na para sa mga private school mga kaaksyon na sugod na ta sa Monday. Amuning rason nga halos mga ginikanan ang nagapreparar na para sa Lunes nilang pag-eskwela, pagi sa online kagti another gadgets na naman. May mga gadgets pang nakaligad nga binulan pero ti ang iban nag-amat-amat gid sa pagbakal, O sige, good luck sa mga ginikanan kag mga estudyante sa mga private school sa Lunes nga adlaw. Ang public nato niya by September pa magbukas mga kaaksyon. Sige, like lang kag i-share ang ato sining programa sa sining udto sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon BBB mga kaaksyon. I-like lang kag i-share ang ato sining programa. Kaya tagan tanan karon dugay-dugay igtalupangod kag sa ato sining website sa www.aksonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod atagan tana karon dugay-dugay igtalupangod diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid ang mga kaaksyon kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw August 4, 2020 ugon August 14, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17, 36, liwat 17 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ayos, ayos. Sige, sa mga kaksontang nga nag-share kag nag-like sa aton sining Facebook page, salamat gida. Sa kay Gian Resicio, Serge Eliseo Sardo Kives, no? Kay Connie Laparan, Alex Fuentes, kag sa 19 pang hindi ko makita diyo. Ay, sige lang, no? Ana Marie Ortega, may lang pagpamati kay Betty Barito Sibigan, no? Eleanor Regby Agravante, kay Micaela Gamilia, no? Kay Neil Rim, and Hans Francis Aboso, may lang pagpamati sa kay Elmer Dalucanog, no? Kay Lilia Manseba, ni Misha Roques, Mikay Magbanwa Montero, salamat gid Mikay, no? Sa kay Erlinda Ornias, Amadito Ditsoso, may lang pagpamati Amadito, Erwin Di Catoria Gonzales, Annalyn Villaram, Cheka Kera Caburog, no? Christine Minies Villalobos, Diosdado Proponga, Fred Ninya, kag Fernie Espanyola, no? Sa kay Andro Manggilan Villarosa, may lang pag-monitora. Salamat gid sa padiwal mo. Kuan niya lang ni style. Andro Manggilan or Mangilan Villarosa, no? Salamat gid kag sa mga kay Remy Soriano Sos, may lang pagpamati Remy. Sa kay Josie Tomas, no? Arnel Po Desamparado, Alfred Liginan, si Jail Clever Librado, no? Alex Montesa, sir, may lang pagpamati. Ana Marie Ortega, Betty Barito Sibigan, sa kay Eleanor Rigby R. Agravante, ara na siya, no? Sa kay Lilia Manseva, kay Erlinda Omias, or Ornias ni sa Omias, Annalyn Billaram, kay may lang pagpamati kag sa hindi ko pa makita dre sa kay dali lang, no? Kay Sabordo NN Imalay, may lang pagpamati man. Thank you so much Sabordo NN Imalay, no? Sir George Gargasiran, Rainy Saturday Action Rex, gani man. Alin sa kay Sir George Gargasiran, no? Tinita Villanueva, Sir Mangkot ko, eleksyon kapitan sa 2021, no? Sa 2022, no? 2023, 2022, by October pa na. Ayos, Tinita Villanueva, mapapili ka, mamaw? Sa kay Nailidel Pagdato, no? Dira sa Barangay Mansilingan, salamat gid Lidilin Pagdato, no? Ayos. Sa kay Marlene Escopel, may lang pagpamati. Thank you gid Marlene. And Jima Amar Morales, may lang pagpamati. Jima Amar Morales, no? Di na to, nagkadto man. Sa kay Fred Ninya, kag Lilibet Ninya, salamat gid sir, no? Happy birthday lang kay Madam Lilibet Ninya, birthday mo gali. Halin sa kay Fred Ninya. Sa kay Ronilo Laparan, may lang pagpamati dra sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon. Thank you so much Sir Ronilo Laparan, no? Ni Misya Roques, may lang pagpamati ni Misya. Sa kay Rochel Folinso Susana sang Barangay Pandanon DSB, salamat gid din tay Rochel, no? Chikira Kera Kamurog, may lang pagpamati. Happy 29th birthday to Arjans Kaburog, no? From Morsia. Thank you so much, gid, and happy birthday, happy 29th birthday today sa kay Arjans Kaburog, no? From Morsia, sa kay Sikera Kera Kaburog na gali ng pagpanamyaw. Okay, happy birthday man sa inablosya si Daniel Minies from Barangay Pandanon DSB, no? Alin sa kay Christine Minies Villalobos, no?
Erwin Dicatoria Gonzales, salamat gid. Janros Langga ko, wala man abiga pati sa disparatis ti sampol na guro in God. Gani man ah. Tintin Porkis Balasabas, salamat gid. Thank you gid, no? Good noon man, Tintin Porkis Balasabas. Ka Jennifer Albay Pigares, happy 52nd anniversary. Thank you gid ka Jennifer Albay Pigares, no? And sa kay Ensky Guanson Albeya, no? Salamat gid, wala na untat ang COVID, sir. Gadamo na gid. Gani man di galing paghalong lang ni kada isa Ensky, no? Sa kay Atia Kimeriman, kay Grace Abuasa, may lang pag-monitor. Idilaos kag Nanay Isabel sa Kingtown, Victorias. Kay dali lang, kay Gasinyas na. O sige, daligid lang mga kakson na standby. Balikan ko lang na dugay-dugay ang iban nga mga mensahe pagkatapos lamang sini. Nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Uling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras, 11:52 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay ka mo, nagkatapos na sa pagpanyaga, ang iba naman yan, nagpreparar pa, no? Sige, karon dugay-dugay mga kaaksyon, standby, Aksyon Alvin Graba, pwede ba lang maghubi na may edad na, pwede. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras, 11:53 na. Katuan tabi kag sidingon ang balita ni Aksyon Alvin Graba gikan sa Dakbanwa sang Silay, no? Inimay kang tanan sa isa ang patayo, subo-subo man isang patay, samtang tatlo pa ka mga mangingisda ang nakaluwas matapos nga naigo sang kilat sa kadagatan sang barangay Balareng sa Dakbanwa sang Silay. Nanong plastada galing kay ang kilat kaina daw ka basko gid mga kaaksyon, no? Tiyan mo na kung magkilat ganing iba na lang sa sulod sang puluyan. Hibalaon tabing report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin.
Aksyon na Rex, dead on arrival na sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Dok, Ining tag si sa tingog mo Ron ba? Sabadisto. Mm. 44 anyos ang pangidaron kag nagapuyo ni siya sa barangay Mambulak sa siyudad sang Sinay matapos na igo sang kilat ang lawas ni Action Rex sa Kalalauran along Roma, barangay Balaring sa siyudad sang Sinay. Sino ganitong Takla, patay Action Alvin? Ron Sabadisto. Ron, ano to? Sabadisto. Ron Sabadisto. Pila edad ni Ron? 44 Action na Rex, 44 years old. Oo. Nagapuyo ni siya sa barangay Mambulak sa siyudad sang Silay. Pero natabong ini incident Action Rex alas 7:30 antak na kay na sang aga aron sa Kalalauran man kung nasa Lagud Abi sang Roma o kung Roma barangay Balaring sa siyudad sang Silay. Sinong mga upod ni sang biktima? Ang upod diri sang biktima ginkilala man na diri kay Rodney sa Badisto, amo ni manghod abi ni Ron. Rodney sa Badisto, Okay. 40 anyos. Kag ang kapitan sang sakayan pandagat o kung kining sakay ni sila Action Alvin sa sakayan ni sila o mangisda ni sila? apat ni sila Action Rex sa sakayan pandagat mong. Sa kuwan dagat galing nagigo ang kila. Oo, ang upod na diri Action na Rex, si Stephen Sabadisto, amo ning pagkaisa abi ni Ron, amo ning ang kapitan man sang pambot. Kag isa pa diri si Charlone Hiponea, 19 anyos, upod diri nga nagpanagat mga alas 4 antak na kay na sang aga base sa pahayag diri ni Stella Sabadisto, bata abi sining kapitan sang pambot. Nga sa pahayag sining alas 4 kay na sang aga naglakat ang ining magpalakaisa padulong Action Rex sa Roma kay didto na nakita nga may mga lugar madamo sang hipon kay tabo diri Action Rex nga panghipon sila panghipon lang ni sila Action Alvin. Yes, Action na Rex. Ang natabo kagina kay kumo damo naman sila sulo gani diri kay Stella, apat na kabanyera ang natipon ng mga hipon Action Rex. That is why nga nagpahigad sila sa area sang Roma agud dito nga magpamahaw kung tani. And it just so happen Action Rex yung 7:30 hinali na lang nagdulom ang kalibutan o ang iyang lugar kag dira na Action Rex unexpected. Pero kapanaog na sila sa sakayan nila or wala pa? Way pa Action Rex, ara pa sila sa mga tagaliog na nga lugar sa area sang Roma. Oo. Ang natabo diri Action Rex, hindi diri kay Stella, kaya nga na sila yung plano Action Rex, dira sila mamahaw, magpahigad kung tani para magpamahaw, and it just so happen, samtang nagapreparar sang pamahaw, diri na Action Rex nga nagdulom, ang palibot kag diri unexpected, Ulan. nagpangilat. Nagulan primero kay nagpangilat na sa dayon. Oo, nagpangilat, nagdulong, tapos rekta pangilat na rin Action Rex. Ang natabo diriya, sa pagpangilat, una diriya insigida na igo sa ulo kung sa lansang kay Stella Papambalon sa likod bala, sa aton diri, daw utang tubo dampe, na igo sa kilat, rekta ini, nagtupa ni siya sa dagat. Kag rason diri Action na Rex nga nakitaan man diriya sang iya sini nga utod nga si Rodney nga iya sini nga utod nga igo sang kilat asus kay daw nalipungan ba Action na Rex bangot man sa Takulba sa natabo. That is why isa man siya diriya nga ginadala sa Teresita Halandoni Hospital after nga ang nahulog ilat man nga sa sakayan pandagat to Action Alvin na igo man or wala? ang kamagan Action Rex. Ang sakayan pandagat nila bla? Why na igo ang naigo lang diri si Ron. Ron sa Badisto ng Action Rex ang naigo sa likod sang ulo kung sa may tangtubo. Ang natabo diri Action Rex kay kumo na dagdag naigo sa kilat ang ulo sini and dagdag sa dagat ginsalom ni Stephen sa Badisto ini Action Rex. Pero sa pagkuha na diri
pag-uyat pa lang sa allegedly, wala na siyang pulso, pero hinhingagaw Action Rex, dala ang mag-utod sa Teresita Calandone Hospital Action Rex. Mayo lang, sunod diri kay Stella, yaamay nga si Stephen Sabadisto, ang naluwas Action Rex pagiman sa pagbutang sa taktabon, balasang motor na, kunti may motor na ang pambot. Dito, amo nang naging butang niya para hindi na maigos ang sila. Ang sakay sa pambot, ang amay Manila, Raman. Ang amay ang pakaisabi ni Ron, nga amay abi ni Stella, kay si Stella na interview ta kagina, bali, 4 na Action Rex ang sakay sa pambot mo. Si Ron, Sabadisto, Kagang-utod yan. Kagang-utod yan. Si Action Stephen Alvin, Sabadisto, dali na kayo daw, hindi ka ang kabati. kapitan. Isang Action Alvin daw, hindi ka kabati. Ikahinay sa akon nga monitor da siguro. Ang sakay sa pambot, amo ning mag-utod, patay dring isa, kag sino pa ring sakay sa pambot ni? Si Rodney, sakay sa pambot. Rodney, Si ano? Rodney Sabadisto. Sabadisto? Yes, sir. Ano ni siyang napatay? Utod ni siya sa napatay. O, tapos Ni sino pa gid? Ron. Sino pagid? Si Stephen Sabadisto. Ano Amo na- ni ano? ang kapitan sang pambot. Ano ni nila? Pagkaisa niya ni si Stephen Sabadisto. Pagkaisa Action ni na, sang napatay, sang duwa ka mag-utod? Yes, sir. Ang isa sino? Si inablos nila si Charlone Hiponea. Okay. Oo, 19 anyos Action na Rex. Now, ang tabo diri unexpected diri kay Stella ti naigo sa nga kila, pero natabo diri Action Rex kay sino sa ila mo man to ara sa higit Action Rex ugaling di wala sarang makabulig kay nahadlok man sa kilat ang ibang pang mga mananagat. That is why ang nahulog ini si nahulog sa dagat abi si Ron Kung namunta mo man sila galing nga mananagat ang nagapanghipon dra sa area. Oo, hindi lang sila Action Rex. Damo man sila Action Rex nga ara diriya tulo diriya sa pahayag ni Stella. Ang natabo diriya kay kubong nga ara ni sila sa dagat sa dagat abi gin luwas pa ni as much as possible ni Stephen Sabadisto hasta sa nakalapot sila sa Pasil kag diri na Action Rex nga gindala sa ospital ining si Ron Sabadisto galing kay pag-abot sa Teresita Calandone Provincial Hospital. Si Ron Sabadisto dead on arrival na pero under observation karon ang manghutin nga si Rodney Sabadisto. Ari Action Rex ang pahayag ni Ma'am Stella Sabadisto. Bali ka pahuway naman sila tani sir mo nang mahaw na sila. Golpeada ako nung nagdulom ang langit. Way sila kapangaman nga may kilat dayon ti siya kakaput sa palong nang siya ang naigo diri sa naigo na tamaan dirigid sa may ulo yati nadagdag sa dirigid sa likod ni Blow. Ti nakita sang ni Papa nga sunog na din niya o nadagdag sa sa tubig. Iningagaw sa ni Papa ginhikap ang dughan niya kung ano pa wala na. Tapos ginguyod na lang sa ni Papa pahigad papasil kay wala may nagbulig sa ila. Damo tawo pero wala may mapursige nga mabulig kay siyempre nahadlok man bala nga madalay kay ang kilat galalaot Japon mo. Di ingagaw sa ni Papa butong pa pasil pag butong sa iya wala na dead on arrival patay gid. Paskog ang pilat mo. Oo, basko kung si Papa pa. Anong pestada riyan? Si Papa mo, gaano na sila that time? Nanggapanghipon. Kapangipon. Baling na tawag. Nang amo na nang nagpawayway sila kami kuha na sila mo namamahaw naman na sa tayo sir di wala sila ka nga golpeada ang kilat siya ang Sila nailaw naggalaong oo kay mayo man chimpo pagali nila mo di Kasi ganun, ara sa babaw, sa baruto, si Ron. oo ara sila sa babaw pambot O sa babaw, sa pambot. oo Tapos, anong natakot din sa isa mga tiyo? nang sa tamaan na lang guro ka nervous bala na lipuman na si Rodney Sabadisto So, nalipungan siya kahit ano sa nervyos. sa nervous guro pero wala siya naigo Pwede sa nervyos. Why siya Si naigo Papa mo, paano siya nakaluwas? nang nakakita sa Santa Claus sa motor, ang motong gitaklob ya sa iya, nakapanago sa taklob pa motor. Why ang bukod niya Si Charlotte, nang wala ya layo sa iya, ya balido nagbulig na lang pagdagdag ni Rodney, siya ang nagwa kay Rodney.
patay man tani si Rodney kung wala na hingagaw mo kay malumos man tani pinalipungan gulpi. Aksyon na Rex kabahin gidamang niyo sa pahayag ni Stella Sabadisto. Ano ngalan niya? Estela? Stella. Stella? Ang S-T-E-L-A? Yes, sir. Why na ni isa puno? Why na? Aksyon na Rex, Stella lang. Okay. Daw star bala in English, Stella, ano na siya mo? Espanyol. Oo. Aksyon Sige, Rex, basta balita why report na ni isa sa puno, patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Why, Balita, aksyon. Action Alvin, wala sa nag-upod nga sakay sa panagat nga nalabot mo kay na? Why na ito kagina-aksyon na Rex, si Sharon ato na dito sa ilang lugar, o si Stephen, wala naman na dito aksyon Rex, only pagkadulong ng Stephen sa iya sila nga pakaisa dito sa Ano ni hospital. dead on arrival ini siya kung dead on the spot? Kung si Stella pa ang pahambalon, aksyon na Rex, wala na pulso, pero giningagaw padala si Ron sa hospital. Okay, para ma-declare. Para ma-declare Kaya aksyon ang na Rex. mga upod dyan tatlo pa ulupod man da sa hospital kay na? Yes, action Rex. Actually, si Rodney, ara pa sa kagina sa Teresita Halandoni Hospital, pero ara sa sunod sa may ER, under observation, gina-obserbahan lang pa lang, action natin. Te ang karga to sang sakayan nila na unload gito yan na dala to sa taga Dinislaga ni Action Alvin taga Ginalaran. Actually, taga Balaring sila Action Rex, taga Dakutan Dako ining si Stephen. Dakutan Oo. Dako. Di may damo to da mga listeners dira sa Dakutan Dako mo. Yes, actually, luyang kontanin natin magpadulong dito sa lugar, pero as per advice man, si Stella, sininya sa layo na iya, kung maagi ka, dito kaya maagi sa... Malibot ka lain ang lagyan mo ya. Oo, lain ang alagyan para makakuha lang ang salakyan, pero kung gusto mo malakat, pero labutan ka isa sa 35 to 45 minutes walk. Kanto dito. So, that is why nga, ginasamayo na lang natin na magpakikita mandiriya sa bata abit ang kapital Ang ni Stella. bangkay ni sino to kanina patay? Si Ron. Si Ron may asawa na ni siya? May pamilya na aksyon na Rex. Wala tong pamilya yan, Oo, kaya may na? asawa na ni siya. Why to Action Alvin ang pamilya kay na? Ang ara lang nakita natin aksyon na Rex ining si Stella kad ang iya sining utod ato man na dito. And that is why Magkano gani si Stella kag si Ron? Si Ron nag-TOA. Tiyo Sa Badisto, kag si Ron sa Badisto magpakaisa. Okay, sige. Ayos. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Subo-subo maning balita ho kay Bao kung kaisang kapigaduhon daw hindi mo man malikawan gid nga hindi magpangitas ang kinawala prete amo pa ring maabtan mo bla daw sa kabudlay no. Sige lang parte inisang kabuhi naton mo nga hindi tagid malikawan kung kaisa ang mga aksidente or insidente or ang pagkilat man pertino subo-subo manigawa kay tiga paninguha man itaning mga pobre nga bisan paano makapangita sang inugbaligya pagi sa pagpanagat galing kay ti amo paning nabtan man ho daw ka subo man nga klase sang informasyon ini no. Sige, salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol sa Nakbanwa sang Silay, Santon Placer Balsop Anay, no? Ang habon nga para gid sa inyo.
nasa tamang serbisyo. Kadtuan tanang balita ni Action Art Tayhupon mapabakulod City Government Center kita sa Bacolod City Hall, Barangay Kapitan sang Barangay Banagoho kag Barangay Sumag ginahulat ang nagakaigo nga aksyon sang EOC angot sa nangin resulta sang swab test sa duha ka mga persona nga nagpositibo sa Delta variant. Yaring kaundan sang report ni Action Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, Action Art. Action Art. Oh, wala siya. Din siya. Ginatudlo mo siya. O, tudlo siya, anay. Basi ko na wili siya sa... O, daligid lang, mga ka-aksyon. Standby anay sa report ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ibalaon tang detalye sining balita sa kay Action Art Tayhupon. Action Art. Action Art? Ay, nadula siya. Hindi sa kasulod daw. Gano siya? Daligid lang, no? Kay, kung wala pa si Action Art, si Action na Brian Morden lang anay, sa iluhan ta si Action na Brian Morden kay ikotiha danay mo sining utitor to kay daw hindi magsulod. Kadtuan tanay si Action na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial ini may kang tanan sa doktor sang Ilog Municipal Health Office nag-file sang incident report sa DILG angot sa misgay blato sa Barangay Balikutok nagpositive ang isa to ka